Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, sudad sa Bacolod ang padayon nga mag-require sa negative nga RT-PCR test result para sa mga luyag magsulod sa syudad nga hindi taga Western Visayas. Kini sa piyaksa nga ginpagawa nga resolusyon sa Interagency Task Force nga mangin uniform na ang travel protocols sa tanan nga local government units. May report si Marty Go. Nagpagwa na sang resolusyon ang National Interagency Task Force nga nagapatpat sang isa ka uniform travel protocols sa tanan nga mga local government units. Kabahin sang among nga resolusyon, among hindi na paghimo nga mandatory ang pagpaidalom sa RT-PCR test sa tanan nga mga magabiyahe, magluwas lamang kung gina-require gid ini sang point of destination nga LGU. Dalakip man sa resolusyon ang hindi na pag-require sang travel authority kag health certificates, kundi ang pagpatuman na lamang sang isa ka online travel management system nga daw kasubong sang backtrack contact tracing system sang Bacolod City. Nagpagwa na sang executive order si Bacolod Mayor Evelio Leonardia na naga-extend sang modified general community quarantine status sang syudad. Dalakip sa EO ang pagsunod sa anuman nga resolusyon sang NIATF. Pero sa karon, wala sang may paglain o kung pagbag-o sa travel requirements sang syudad para sa mga gikan sa gwa sang Western Visayas. Kinahanglan sa gihapon sang negative nga RT-PCR test, travel authority, online health declaration form, kag backtrack registration. We've gone through very difficult times and that was a traumatic experience for us and we do not want that to happen again. So this is one of the steps that we believe will ensure nga ang natakaltabo sa una kay sa subong natin, let us face it, Bacolod has really dropped very substantially and significantly nga ang aton di gani nga i-concern or ibantayan nga base ang aton pumuluyo magsalig wala. Nag-abot na kahapon sa pungsod ang 600,000 ka doses ang COVID-19 vaccine nga Sinovac gikan sa pungsod China. Suno sa Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon, mayara sang vaccine allocation ng Department of Health para sa Western Visayas kag mahimo sa madason nga semana makaabot na ang amo nga mga bakuna sa Bacolod kag iban nga mga lugar sa rehiyon. We're expecting the vaccine to arrive in Western Visayas by next week. So that means to say, anytime next week, maka-ilaw na gitna din sa syudad sa Bacolod sang una nga bakuna nga ihatag ta diri sa pumuluyo. Damlag pa nag-order na sang 650,000 ka doses ang bakuna ang Bacolod sa AstraZeneca nga ginapaabot mag-abot sa third quarter sang tuig. Pero ginapabaskog pagid karon sang Bacolod EOC ang ila kampanya sa publiko para mahaylo ang mga pumuluyo nga magpabakuna bangod tuman palang kajutay ang nagparehistro sa mga barangay para magpabakuna. Marty Go para sa Digicast Negros.